Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo
Nakahibalubala kamo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka
nakabala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 24 minutos sa nakaligad sa taknang alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udtopit sa 29 sa bulan sa Abril tuig 2022. Biyernes karon nga adlaw, Biyernes edisyon sa ato ng pagpangalagad. Magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna ng mga balita lokal, national kag international. Pun sa gyapon sa inyo, Anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubdub kita sa takna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-upda kita sang aton nga mga Bombo reporters. Subong man sa aton nga mga Bombo correspondents nga na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Ina-welcome na nato nga matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton nga matag palamati sa bilog nga kalibutan pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kaya pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa, makita kababatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bombo Radyo Bacolod. Sa aton nagapanguna karon nga mga balita, una kita sa aton mga balita lokal, mga baluta nga nagamit sa absentee voting, manual nga isipon sa National Comelec Office. 18 ka mga Bureau of Fire Protection personnel sa Bacolod nagpasakop sa absentee voting. Samtang mayara sang 8 ka grupo nga sa pagbantay sa mabot nga eleksyon. 8 ka grupo sang Bureau of Fire Protection. Kag magakwa man kita karon magabiran sang update upod sa kay Bumbuan Sindul Sorilla sa absentee voting diri sa syudad lang sa Bacolod pagi sa kay Attorney Rivo Sorbito. Sa balita national, IATF nagpagwa na mga kabiyanan sa panibag-ong alert level status para sa May 1 to 15, 2022. Kaysa Sunday, May 1 na. Kaya sa balita international, masubra 1,000 ka mga bangkay ang na-recover sa Kiev. Masumugod nga ginsalakay ini sang Russian forces ang Ukraine. Sabi niya ito ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kay international. Ato ni kapangalagad karon sa pang Biyernes edisyon sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Mga kabyanan, ang antisita magkuwasang pila ka mga reports gikan sa aton nga mga field reporters. Unaw naton ining ginpagwa na karon nga panibag-ong alert level status sang National Interagency Task Force para na iya sa May 1 to 15. Kabahin niya po nili sa COVID-19 pandemic. Ang National Capital Region
ang magapabilin ini sa Alert Level 1. Kagkaparihuman ng Alert Level status ang ipatuman sa Cordillera Administrative Region dito sa CAR. Amo ni ang Abra, nasakupan sila ang Abra, Apayao, Kalinga, Mountain Province, kaga Baguio City. Samtang sa Region 1 naman, nga napaidalom sa gyapon sa Alert Level 1, amo ning Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Dagupan City. Kag sa Region 2, nga ginasakupan sini ang Batanes, Cagayan, Isabela, Quirino City of Santiago, City of Santiago. Samtang Region 3, amo ni ang Aurora, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac, Zambales, Angeles City, Olongapo City. Sabay naman sa Region 4, Region 4A, Batangas, Cavite, Laguna, Rizal, Lucena City, kag ang sa Region 4B, Marinduque, Oriental Mindoro, Romblon, Puerto Princesa, kag sa Region 5, amo ni ang sa Albay, Catanduanes, Naga City. Alert Level 1 ini siya, ang ipanglawag nato ng mga lugar. Samtang sa Visayas Region, Region 6, na ipadalong ang Aklan, Capiz, Guimaras, Iloilo Province, Bacolod City, and Iloilo City. Amo ni ang napadalom sa Alert Level 1. Kag Region 7, amo ning Siquijor, Cebu City, Lapu-Lapu City, Mandawi City. Kag ang Region 8, amo ang Biliran, Eastern Samar, Southern Leyte, Ormoc City, kag Tacloban City. Sa Mindanao, ang Region 9, amo ang Zamboanga City, Region 10, Camiguin, Bukidnon, Misamis Oriental, Cagayan de Oro City, Iligan City, kag sa Region 11, amo ang Davao City, kag sa Caraga Region, amo ang Surigao del Sur, kag Butuan City. Alert Level 1 man ang mga masunod nga mga component cities and municipalities sa Luzon, amo ning Cordillera Administrative Region, o kung sa CAR, amo ning Tublay, kag Benguet. Sa Region 4A, amo ni ang Candelaria, Quezon, Dolores, Quezon, San Antonio, Quezon, kag Region 4B, Cagayancillo, Palawan, Region 5, Karamuan, Pili, Tigawon, Camarines Sur, Kapalunga, kag Camarines Norte. Kay sa Visayas Region, amo ni ang sa Region 6, may ara mga component cities and municipalities, kay hindi man nagakulugan nga alert level 2 ang isa ka probinsya, bilog na gini nga probinsya, may mga banwa kag syudad nga ginpedalom sa alert level 1. Dili sa Visayas, mga kabiyanan, sa Region 6, ang sa Negros Occidental, amo ni ang Candoni, no? Kag Tobias, Fournier, sa Dao, Antique. Kag sa Region 7, amo ni ang Amlan, sa Negros Oriental, kag Duero, sa Bohol. Sa Region 8, amo ni ang ginpaydalom lang sa dito sa Leyte, ang Matalom, no? Banwasang Matalom. Kag Mindanao Region, sa Region 9, amo ni ang Jose Dalman, Labason, Zamboanga del Norte, kag Mulabi and Ramon Magsaysay sa Zamboanga del Sur, Buog, Zamboanga Sibugay, kag ang Region 10, amo ni ang Todila, Misamis Occidental, kag Subuman, Baroy, Lanao del Norte, kag sa Lala, Lanao del Norte, Subuman sa Tubod, Lanao del Norte, kag sa Region 11, amo ni ang Caraga sa Davao Caraga sa Davao Oriental, kag sa Region 12, amo ni ang City of Coronadal sa South Cotabato, kag sa Arakan, North Cotabato, sa Libak, Sultan Kudarat, kag Kitsaraw sa Agusan del Norte, kag Subuman, Santa Josefa sa Agusan del Sur, kag Libho sa Dinagat Island, kag General Luna sa Surigao del Norte. Bang sa Moro Autonomous Region in Muslim Mindanao,
kag South Upi sa Maguindanao kag Turtle Island sa Tawi-Tawi. Sa alert level 2 naman mga kabyanan, starting May 1 to 15 sa Luzon area, amuning Cordillera Administrative Region, may mga pinaka-porsyon diri ngayon nga alert level 2. Amo ni ang sa Benguet, Ifugao, kag sa Region 2 Nueva Vizcaya, Region 4A Quezon Province, Region 4B Occidental Mindoro kag Palawan, Region 5 Camarines Norte, Camarines Sur, Masbate kag Sorsogon. Kag sa Visayas sa Region 6 amo ni ang Antique, Negros Occidental, Antique, no, kag Negros Occidental, pero nagkahulugan gani sa nambal ko na kagina nga pag siling alert level to tanan, may mga pinakamakabanuhanan sa Antique kag Kasudaran, subuman sa Negros Occidental nga yun pinalom iya sa alert level 1. Sa Region 7 amaning Bohol, Cebu and Negros Oriental. Region 8 Leyte sa Northern Samar kag Western Samar. Sa Mindanao munang Region 9 City of Isabela, Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Region 10, Lanao del Norte, Misamis Occidental. Sa Region 11, Davao del Norte, Davao del Sur, Davao Oriental, Davao de Oro, Davao Occidental. Sa Region 12, amo ni ang General Santos City, no? Level 2 Yapon. North Cotabato, Sarangani, Sultan Kudarat, South Cotabato, Caraga, o kung South Cotabato. Sa Caraga, amo ni ang Agusan del Norte, Agusan del Sur, Dinagat Island, Surigao del Norte, Bangsamoro, Miss Region in Muslim Mindanao, Basilan, Cotabato City, Lanao del Sur, Maguindanao, Sulu, kag Tawi-Tawi. Aw ni mga lugar banwa nga ginpedalom sa alert level 1 kag ang iban ara sa gyapon sa alert level number 2. 35 minutos sa nakalikan sa tagna nga alas 11. This time ko naton ang report sa nga patrol upod sa kay Bumbo Carla May Defensor. Sa piyag kalinya Bumbo Carla, please come in. Yes, Bombadan, so anti sa ato sining padulong nga report Bombadan, no? So padulong kita sa area sa Banga Vista Alegre, Bombadan, ay timiyara kita nga nabaton information nga mayara sa isa ka persona nga nakuryente. Bombadan, so subong wala pa kita sa initial nga info, no, nga ako na sino ini, anong status sinisa nga biktima, padulong pa lang kita sa area, Bombadan, no, ibalo na Bumbo Carla. Yes, Bombadan. Oo, okay daw na retrieve na to daw, ginkantuan na to sa ambulance daw, at to na kurinti to daw, at to gina sa ibabaw atop daw nagakaya to siya. Yes, Bombadan, tayo mo na ato sila nga pag-check yaron na Bombadan, no, kung ano ginang status sa nga nakuryente nga biktima, Bombadan. Aha. Yes, so kami padulong kita sa area sa subong Bombadan, no, lapit-lapit na lang kita dugay-dugay hatag kita sa information regarding sa biktima kung nakuha na ini siya kag kung di ini siyang hospital in dala Bombadan. Okay. Yes, sa Bombadan, diri kita nay, no, diri sa ginapatigayon subong absentee voting Bombadan. So diri sa Bacolod City, may arasang 18 ka mga BFP personnel ang nag-apply, no, o kung lakip, no, mga absentee voting. So sa first day pa lang Bombadan sang absentee voting 12:27. So ini Bombadan nagbuto na ining 18 ka mga BFP personnel Bombadan, lakip na diri ang mga taga Negros Occidental nga malayo diri sa Bacolod City, kay dito man sila sa Negros Occidental nagabuto, and then ang ini nga mga taga Panay Bombadan. So ini nga mga 18 taga Negros kag taga Panay Bombadan, ting iban diri ati okay man ya Bombadan kay ti basic off duty nila, and then ang iban Bombadan within the city lang man ang ila siniya nga mga voting center Bombadan. So that's why nga 18 long ang pasakop, no, sa absentee voting, so no, kay Chief Inspector Rodel Gaspi Bombadan. So Bombadan, pamatiyan natin na pahayag ikan kay Chief Inspector Rodel. Yes, Bombadan. Bumbo Carla, bali ano ni bilog na ning bilog na Bacolod nga City. Negros? Bali Bacolod City lang na Bombadan, no? Yes. Yes, Bombadan, kay kagapon yung sekera nato ng area sa Negros Occidental. So dala na sa 47 Bombadan, no? So medyo kamay lang sa ila ang nag-apply for absentee voting Bombadan. Bangod nga kalabanan nga ari man lang diri sa Bacolod City and then Negros Occidental. So ang iban nga diri na-assign sa Bacolod City
ati nagbuna lang ini sila ya bangod nga ati may mga ano man sila assignment man sila this coming election May 9 Bombadan. Yes, Bombadan pamatiyan nato ng pahayagi kan Chief Inspector Rodel Ligaspi. At sa Bacolod, ma'am, 18 lang aton during absentee voting. Okay. Oo. So sa diin ini sila sir nag-vote sir? Dito na, ma'am, sila gin recall sa aton office of the provincial farm marshal. Mostly na, ma'am, in the line of duty na. Kasi, so that's why nga, amo nang ilang decision para nga during the day nga mag-election, kubra nilang ilang function sa ilang responsibility. Kaya nara kita ma'am sa gin provide na deployment plan no para sa city sa aton nga mga personnel for the national and local election. Okay. So that's why para ma-exercise man ang ilang right to vote. So amo na sila ma'am ang mga personnel tang 18 na nag-participate. Ang iban sila ma'am ang off duty nato niya. Okay. Di ko exercise kasi wala man sila yung responsibility mo. Yes. Then, ang iban sila siguro nga taga Bacolod lang niya itself. Okay. Yun namon yun tagaan man namon na makatimprano lang. Kasi ang deployment plan natin is from the start man sa election, Yes. which is 6 o'clock sa aga, until matapos na. So, ito yung mga personnel sa nga malayo, especially yung mga taga-Panay or taga-Iloilo. So, amo ni sila yung nag-participate. Oo, nag-avail, oo. So, ang 18 niya ni sir, taga-Panay ini sila ya? Hindi man siya tanan, ma'am. Hindi man, hindi man sila nga tanan taga-Panay. May harap man sang within sa Negros Occidental siguro. Hindi sa Bacolod. Pero din na-assign sa Bacolod. Ini nga 18 nga ni sir. So, first day pa lang sa absentee voting, nag-vote na ini sila. Sang Wednesday, I think, ma'am. Sang Wednesday, that is 27. Oo, do 10 o'clock tong schedule nila. Okay. So, first day pa lang, tapos na sila dayon? Oo, yes, ma'am. Bombadan. Bombadan. Yes, Bombadan. So, ito na pahayagi kan kay Chief Inspector Rodel Ligaspi regarding ni sa ginapatigayan nga absentee voting nga Bombadan. So, this is sa mga BFP personnel ang subong Bombadan, no? Ang nakabuto na, no? So, national lang niya Bombadan, wala iniya sa local Bombadan, no? Sila man ini ang nag-apply Bombadan para makauna nagigabuto para at least nga kung magserbisyo ini sila Bombadan na at your service kini sila Bombadan sa maabot nga election Bombadan. So Bombadan dahil naman kita sa preparasyon sa nga katapos sa BFP ako na but before that Bombadan ari nakita diri sa Maya area kung sa diin mayara sa nga okay so ari di ang may sa diri ka upod sa nga biktima. Sige, interviewan lang kami. Yes, Bombadan dali lang gid Bombadan no kay kita para at least nga makita ang area kag try man naton nga pamakoto ng iya sili nga upod ako nga na na kuryente ang iya sili nga upod Bombadan. So try na naton si sir no makoton kung ano so far wala na diri subong ang biktima Bombadan. So sino upod sir? Ikaw sir? Ikaw, kaya si Sir Mayong Ugton o si Bombo Carlos sa Babaradyo Bacolod. So, sir, paano ni nakuryente ibo sini nga upod, sir? Pag palos na sang tarpaulin sa babaw. Ano nga tarpaulin? Ang tarpaulin da. Palos siya. Dason pagkuha ya mo na pagpanaog ya. Yung nakasabit ko kamo sa may kurente ko. Sige nga kuryente. Sa tarpaulin. Sa babaw na daw. Nagawayway. Pagkapyot ya. Pagpanaog ya. Nakuha yun ang tarpaulin balik? Nakuha na gibutang sa likod. Daso nagtakod siyang bago na cobra na may tiger. Pag sakay sa may siminto, gamo na sa apa sa pag-abot mga 5 minutes siguro
nagwa ang dugo sa babaya. Pagwa sa dugo sa babaya, nakulob sa mo. Ito gaya na Nagkulog sa may, sa may sa katar sa may ano. sa may simento. Simento na yon. Pagkulob ya, nagkaya sa din. Nagkaya sa din. Pero dagdag Sa sin na daw. Sa sin. Oo. Kamusta sa mga status? Sir, din sa subong Hindala? Uway ko rin ka. Mansilingan ko rin tayo. Hospital? Oo. Sa center? Oo. Okay. So, okay pa conscious pa sa pagwa sa iya? Enggaw, lag pa man sa gambal pa man sa. O, iya, kamot. May paso. Dasan, tihila pagit. Oo, sa paglanta mo, sir, di niya kuryente na naigo. Sa Rodrigo, sa... Ang gawayong na mga kuryente. Oo. Sa sinak doon? Sa babaw daw. Oo, sa may simento to yan. Oo. Nakuha ng kurente, naputong na lang ganun. Sino pangalan? Sige po po, sir. Si, ano na ngalan niya, si Ricky tayo. Sige tayo. Okay, so ano niyang inyo? Sige na ginaobrahan, sir? Iya sang Cobra, kag Tiger. Bali nagapang takod ka mo? Oo, kapag nakod kami. Amo na lang natakod mo nagsan ako? Duwa na. Duwa na, bali ka takotan eh. Oo. Oo. So, wala ka po, sir? Tatlo kami ang upod ko. Nag-upod sa ambulansya. Ako lang din pinabantay daw. Okay, may refer yung mga Oo. okay. Ano nga company na inyo? Iya sang Cobra, sa Singkang Airport nila. Okay, so ibang badan, amo na initial Oo. naton. Conscious pa man ang biktima, abang badan, no? Hindala ini siya sa health center diri. So, di nang iya pila, sir, ang iyang paso sa kamot, duwagid. Taga diin siya. Oo, taga diin sa sir? Ang pamilya ya sa Iloilo, Okay. Sa Po, dito ba kalod? ang ginikanan niya sa Magsungay. Magsungay. Okay, pilang edad din, sir? Mga 53. Di kulang naman gali si sir, May no? edad naman, Oo, may edad si sir. Ah. Abang badan. Ari sa subong sa may, may ano, sa may Mansilingan, dapatan sa nagkakaigo nga pag bulong abang badan. Pero kung pa man to siya, buhi pa to siya kay nagagihi pa to siya gina. Samtang gina-retrieve sang ambulance. Yes, abang badan conscious ano, mayuman kiti conscious ini siya. Kagang iya sini nga paso ara sa kamot kag sa tail. Duagi ka kamot kag duwa ka tail, sir. Oo. Pero nabutong niya ang kuryente bonbodan. That's why nga wala siguro ginagkuan gid sa lawas siya ang kuryente bangod nga na Why wakling siya niya magpilit? siguro ang yes, oo, wala na siya why siya na kuryente gid sa iya sini nga lawas sa kamot ka sa TL abang badan. So amo ni ang area abang badan, no? Amo na ang silinto nga puti, no? Ang iya sini na hambuyan abang badan ti ato pa to gani o ang bilog na abang badan amo pa nang ila sini nga ginatako do bilog man lang na abang badan nga tarp nga ang ginabutang nila no sa kada tiyanggi dire kay tikalan-an dire ayon abang badan. Antes ka magpasulod sa bangga so ako sa Vista Alegre may ari dire nga mga tiyanggi mga kalan-an abang badan. Okay. Yes, abang badan. So ano na conscious man ang biktima kag ginadapatan din siya subong sa nagkakaigo nga pagbulong abang badan. Ay sino kay ngalan nato niya, sir? Vincent Piliran. Biliran? Oo. Okay. So, Taga din sa iya? Iloilo. Taga Iloilo. Okay. So, bambadan si Sir Vincent nung upod ni Sir Asinto Galiwat, sir? Sino kayo ngalan sa upod mo? Si Ricky tayo. Ricky Ricky tayo. tayo. Si Sir Ricky tayo. Si Ricky tayo ang Puro gali sa taga Iloilo? Oo, puro sila taga Iloilo pero may ginatinralan diri sila sa syudad sa Bacolod, Bambadan. Okay, sige. Yes, sa Bambadan. So, idugang ko na lang na liwat ang regarding sa preparasyon sa katapos ang BFP Bambadan sa this coming election. No? So, mayroon sila sang 8 grupo na mag-tiner sa mga voting centers diri sa syudad sa Bacolod, Bambadan. Bali, may mga fire trucks man hindi sila kadala no, sa kada voting centers. Pero at least in case of emergency Bambadan, dili mayari ili sila yung gamiton sa gilayon. So, kada grupo Bambadan mayara sang more or less 10 ka mga persons no ang kada grupo Bambadan. So Bambadan pamatian nato ng pahayag gikan kay Chief Inspector Rodel Ligaspi. In coordination with the other concerned agency like sa aton nga Philippine National Police, no, si Bureau of Fire may araman kami sa deployment of personnel no, in preparation during man sa actual nga national and local election. No? So may ara kita sa 65% no sang aton total nga strength diri sa Bacolod City. This is 144 personnel. So 65% of that nga gin ano nato no butang naton sa strategic areas nga makabulig sa
magbantay man no sa during sang election kag sa kabagay before sina no may ginapatigayon kita nga conduct of ocular inspection sa aton man mga voting precincts. Yes, No, kag sa storage no mismo sang COMELEC at sa request nila para masigurado man naton nga hilway ang safe ang aton nga mga presento. Yes, No, sa palaboton nga magabot nga eleksyon. Yes, So may ari kita ma'am sanggin na station no nga mga personnel together sa ilang mga fire trucks no. Umiara kita sang may balo kita ma'am ka grupo no nga naka-assign sa lain-lain nga mga lugar no. So umiara kita sa Andres Bonifacio Elementary School 1 sa Ginaldo Street no Bacolod City. Umiara man kita sa ETCS no. 1 to 3 no Barangay 16 Rizal Elementary School. Yes, Barangay umiara man kita sa Luisa Miguel National High School. Ranilo Drive, Barangay Tangog. Meron man kita sa Sumag Elementary School, no? Okay. Sa Gigi Gonzaga Elementary School sa Bakyas, Mansilingan. Sa lastly, meron kita sa Luis Herbias National High School sa Barangay Villamonte, no? So, ang sa Tangog, muna siya ang duwa. At ang sa Andres Bonifacio, muna ang duwa. Elementary School 1 kag Elementary School 2. Yes, sir. So in all, meron kita 8 ma'am ka grupo na dalon ilang mga fire trucks together with isang ilang mga crew para ma'am nga mag-station dito ma'am no during sang national and local election. Yes, sir. So, sir, sa kada grupo, sir, pila ini sila kabilog, sir? More or less mama 10 no. Okay, sige, sir. More or less 10 ka personnel no. So if nagabari man siya, mayara man 7, mayara man 8. So kay divide lang ni naton ma'am no. Yes, sir. Depende man sa duty detail ni Bureau of Fire sa kada substation naton sa Bacolod City kag sa availability man sa aton nga mga personnel. Okay, so far, sir, preparado ng BFP personnel. Yes ma'am, anticipated na ito nini kasi mayara kita mga coordinated meetings nga ginatinan kung ano ang instruction sa aton ang COMELEC no kaya kung ano sa amon nga national headquarters sa higher office so amo na mga aton man nga preparahan kag aton man paga-implementar during sa national and local election. So, ginapaaabot man, no, sang Bureau of Protection na mga matawhay lang, no, aton nga conduct sa aton national at local election. At the same time, ari lang diri, no, ang Bureau of Protection Bacolod City, no, para sa pagbulit. At the same time, ini untoward emergency related to fire, no, so ready kita sa pag-respond anytime. Bombadan. Siya sa Bombadan sa moto ng pahayag ka Chief Inspector Rodel Gaspi. So Bombadan na nagayo diri upod sa nga biktima no nga si Ricky Tayo nga manawagan sa pamilya ni Ricky Tayo Bombadan kay wala pa nakabalo dito sa may area sang Barangay Magsungay. So sir panawagan mo sir. Sa pamilya ni Sir Ricky. Sige, go ahead. Kung diin pwede ka doon sa pamilya ni Sir Ricky. Sa ano, sa Mansilingan, mato mama. Oo, di panawagan mo na lang sa ila para kabalo sila. Oo. Bation, manigaros lang mama. Oo, bati sila. Kabati sila. Oo. Sa pamilya ni Ricky. Si Ricky, katuan ito sa may Mansilingan, sa ospital, no? Napagin mama ang bako mo? Oo. Sigurado nga tutos man silingan? Oo, ato sa sigurado nga raso sa ganito lang. Sa clinic? Okay. lang, hindi sa pagdalo sa ospital. Ospital ito guro kay gabi ito saan kay dato sa na do yahulag do limitado yahulag lang mama. Do kasakit niya lawas na do kahulag-hulag sa pug na kaya lang niya da. Napilit na makaulag na kay grabe hindi ko siya. Na
Grabe, hindi yan, ginay. Pero diri ka man lang gahulat. Oo, dili ba So babadan kiti diri lang man sa area sa Banga Vista Alegre May sino magahulat. panawagan niya nga pamilya tong sa Iloilo or may pamilya di sa Hindi. Bacolod? Ari sa Magsungay Bambadan. Sa Magsungay? Yes, sa Singkang Airport. May pamilya di siya sa may area sa Singkang Airport. So kung gusto nila kag diri Bambadan, ati kag go sila adli sa may Banga Vista Alegre kay ari diri ang upod sa ila sini nga himata Bambadan no nga si Ricky, no? Ari man Upod ni diri Ricky siya tayo. O kung gina panawagan, no? Panawagan Yes. natin liwat ang pamilya ni Ricky tayo sa may Magsungay. Nga kantuan nyo si Ricky tayo do ara sa health center sa Barangay Mansilingan kay nakuryente ni siya sa may Banga Vista Alegre. Yes, may upod man siya nga nagahulat di sa Vista Alegre or sa pamilya nga basi magpadulong sa Mansilingan na Bumukarla. Yes, sakto na Bambadan. So sir, thank you again. So muna Bambadan na kay iway kung pa ko nila kabalo iya sini nga pamilya Bambadan. Pero to conscious man siya Bambadan no kag ginadapatan na ini siya sa buong nga nagkakaigo nga pagbulong Bambadan. Okay. Bambadan na mo nag-report gikan sa patrol ini si Bumbo Carla Mayda para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Assistant of Roll number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor na batian mga kabanan ang report gikan sa patrol. Kag ining report by kantanan si isa ka trabahante nga na kuryente na matapos nagpanghukas di sa mga daan nga matarpulin kay islan sang bag-o sa ila sini nga kompanya tina kuryente banwa kag adto karon sa Barangay Health Center. Although nga hindi magid fatal ang iyang pagkakuryente pero tinagabatyag to no may pasok to iya kamot kag tiil. So sa pamilya dra sa Magsungay ulo taga Iloilo ni pero may pamilya sa Magsungay mahimo nyo man nga makantuan ang ining si Ricky tayo dito sa may Barangay Health Clinic sa Barangay Mansilingan. 6 minutos banwa ang nabilin ka magadangan kita sa tagnang alas 12. Magabalik ang ining nga palatuntunan pagkaligid gilamang sa nga pila ka importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na magkabiyanan sa ito na pagpangalagad diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udto. 3 minutos ang nabilin ka magadangan kita sa tagnang alas 12 sa liwat, no? Kay para maklaro to ng panawagan sa panawagan sa pamilya ni Ricky Tayo, no, nga nag-obra sa ka kompanya nga panghukas sila ginasang tarpulin na kuryente hindi siya pero hindi manggid siling lalagid, no, pero adto to sa subong sa may mansilingan barangay clinic, no, sang barangay health clinic sa barangay Mansilingan. Ginadapatan to siya sang first aid dito subong, no. So basi kung nakabati ang pamilya ni Ricky Tayo, no, nga magkapamasyar to sa health clinic sa barangay Mansilingan, daw kay to si Ricky Tayo ginadala sa ambulance. 1 minuto banwa ang nabilin kay magadangat kita sa tag ng alas 12 diri sa aton pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Pila na lang ka mga inadlaw mga kabyanan ang nabilin kag mag-eleksyon na pagkatapos sa sining adlaw sang pagkatapos sa sining last day sa Abril, which is April 30. Pito na lang ka adlaw dayon ang campaign period, May 1 to May 7. Daw kag magapatigayon na dayon sang eleksyon. So that's why nga naga-double time gid ang aton nga mga kandidato pag suhot sa kung din ba na nga makalabot para lang nga makapatigayon sang handshaking. No, handshaking is the name of the game. Subong nga mga inadlaw ang halos tanan nag-handshaking. Ano ang ara sa handshaking? No? Nga ang daw may kanami naman bala kunti unsang kampanya kay daw pirmi ka lang makapangumusta, no? Ang iban magpangumusta daw may dala pa na kuno nga nalikit mo. May ara na nga samtang nagapangumusta daw may nagalikit pa siya kapalad. Amo na ang mayo nga klase sa pangumusta. kung may nalikit. Ayo, kung ano-ano lang mga kamajikan ang nagkatabo, no? Do mga salamangkiro eh. No, sila nga magic salamangka. Pagsikan diya gino daw ay pamanto nga pagsikan diya nga sa gina sa nagakumpas-kumpas sa kamot daw ay pamanto daw nagpanigawak man ako nagpanghimulsa. Pag kumusta niya daw may nagalikit tao.
Yan ang Bombo News Center para sa ating Bombo Network News. Stand by. Golden Dawn for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali, Pilipinas! Sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ika-29 sa buwan ng Abril 2022, 10 araw na lang bago ang halalan sa ulo ng ating mga balita. Ang DILG nakatanggap na ng maraming mga poll-related complaints. Umaasang mariresolba bago ang eleksyon sa Mayo 9. Ang Malacanang may patuloy na paalala matapos aprubahan na ng IATF ang pananatili sa Alert Level 1 ng NCR at iba pang lugar sa bansa simula Mayo 1 hanggang 15. Ang PNP handa na raw sa pagsasagawa ng kanilang sariling investigasyon sa aligasyon laban sa PNP ng self-confessed drug lord na si Kerwin Espinosa. Legal counsel naman ni Kerwin sinasabing nais nitong ituwid ang kanyang mga pagkakamali. Pasintabi po sa ating mga kabombo, 7 taong gulang na bata patay matapos ilang beses na ihambalos sa kalsada ng kanyang sariling ama. Ang ama patay naman sa loob ng custodial facility. Philippine Military Academy nakahanda na para sa graduation rites at recognition rites ng mga bagong kadete. Si Pangulong Rodrigo Duterte ay inaasahan na magiging guest speaker ng Bagsik Diwa Class of 2022. Sa international news, ang Russian forces binomba ang Kiev, Ukraine kasabay ng pagbisita ni UN Secretary General Antonio Guterres. At sa ating balitang palakasan, top team sa Western Conference na Phoenix Suns pasok na rin sa NBA semifinals. Gayon din ang Philadelphia Sixers doon naman sa Eastern Conference. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Radio and Star FM, The Vote 2022 Updates. Umaasa si Department of Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo na mariresolba na ng Commission on Elections o COMELEC bago ang araw ng eleksyon sa Mayo 9 ang mga issue may kaugnayan sa mga paglabag na natukoy sa eleksyon hinggil sa vote buying at paggamit ng government resources para sa pangangampanya. Ayon kay Anyo, maraming complaints ang kanilang natanggap at nai-refer naman sa COMELEC hinggil pa rin sa vote buying incidents, gayon din ang paggamit ng government resources sa pangangampanya na ipinagbabawal sa ilalim ng Omnibus Election Code. Halimbawa ng DILG chief na malinaw na paglabag kung gagamitin ang mga resources ng gobyerno sa paghahakot ng mga tao para sa rally at kaugnay nito, binigyan din ni Anyo ang kahalagahan ng agarang pagre-report sa naturang mga insidente at yung mga paghahain ng complaints kalakip na rin yung mga ebidensya para sa mabilis na pagresolba sa naturang mga kaso. Samantalang Malacanang, patuloy pa rin ang paalala matapos ngang aprubahan ng IATF ang pananatili pa rin sa Alert Level 1 ng NCR at iba pang mga lugar sa bansa mula po yan Mayo 1 hanggang 15. Kaugnay niyan, may report si Bombo Raymond Tinazo. Bombo Ever, Bombo Dennis, ito nga nagpapatuloy yung mga paalala ng Malacanang kaugnay sa panibagong inilabas na klasifikasyon ng iba't ibang bahagi ng bansa kaugnay pa rin sa COVID-19 pandemic. Ito ay matapos magdesisyon ang Interagency Task Force o IATF na manatili sa Alert Level 1 ang buong Metro Manila at kasama ang nasa 70 mga iba pang lugar dito sa bansa. Simula yan sa May 1 hanggang May 15. So yan yung desisyon ng IATF. Ibig sabihin, yung mga lugar na kasalukuyang nasa Alert Level 1 ay wala pong pagbabago simula May 1 hanggang sa May 15. At kaugnay nga dito sa ating
kumbaga binabantayan din ng mga lugar. Ito, kapag nasa alert level 1 ay pinapayagan ang lahat ng mga indoor at outdoor capacities. Ibig sabihin ay 100% na pinapayagan yung mga establishmento para sa dine-in, dine-out at yung mga pati yung mga barbershop, salon at maging itong mga iba pang panuntunan, ang mga on-site na pagtrabaho ay pinapayagan 100% provided na sila ay susunod sa minimum public health standards. Ito, pakinggan natin yung naging bahagi ng paalala ni Secretary Martin Andanar, ang acting presidential spokesperson. Iusap po natin sa ating mga kababayan na to fully practice minimum public health protocols. Yun pa rin po, suot ng face mask, social distancing, maghugas ng kamay. Kung maaari po ay umiwas tayo sa mga crowded areas kung wala namang dahilan o rason na tayo ay dapat nandoon. At kung hindi pa nababakunahan, inikayat po natin ang ating mga kababayan na magbabakuna at magpa-booster na. Libre po naman ito. No? Ito po ay dagdag na proteksyon laban sa pagkakasakit ng COVID-19. Yan yung bahagi ng pahayag at paalala ni Secretary Andanar matapos ngang panatilihin ng IATF sa Alert Level 1 ang buong NCR, lalo ito yung tinatawag na melting point o dagsaan, kumpul-kumpulan ng maraming tao kumpara doon sa ibang rehiyon ng ating bansa. At yan yung pagpatuloy. So sakto yan, sa araw ng eleksyon ay matili ang ating alert level. At kaugnay sa ibang dako naman ng mga balita, kaugnay sa nangyaring pagrekanta o pagbawi na ni Kerwin Espinosa ng lahat ng kanyang alegasyon laban kay Senador Leila de Lima sa isyu ng iligal na droga, ay nanindigan ang Malacanang na wala raw epekto ito sa kinakaharap ng senador na criminal charges sa korte. Sinabi ni Secretary Andanar na dapat daw alalahanin yung naging pahayag ng Prosecutor General na itong si Kerwin Espinosa ay hindi naman state witness. So yan yung mga pinakabagong mga updates sa palasyo ng Malacanang at ito pagtutunan natin sa ating mga kababayan dito sa mga lansangan. Okay, Bombo Raymond. Live mula sa Evangelista sa Makati City. Yes, Bombo Raymond. Ay, wala yung linya ni Bombo Raymond Tinasa. Sige, mamaya-maya mga kabombo ay susubukan natin yung iba pang mga update hinggil ho dyan sa mananatiling alerto. Alert level 1 pa rin ho tayo dito sa National Capital Region. Para ho sa karagdagang mga impormasyon, tutukan ho yan sa ating official website sapagkat napakaraming lugar ho yung nakastate doon. So mas mainam, inyo ho matunghayan sa official website ng Bombo Radio Philippines. Abangan mamaya mga kabombo, 7 taong gulang na bata patay matapos ang ilang beses na paghambalos doon sa kalsada ng kanyang tatay. Yung suspect ay patay naman ho sa loob ng custodial facility. Yan at iba pang mga balita susunod na. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang PNP handang magsagawa ng investigasyon sa aligasyon laban sa PNP ng self-confessed drug lord na si Kerwin Espinosa. Legal counsel ni Kerwin naman sinabing nais na nitong ituwid ang kanyang pagkakamali. Kaugnay niyan, may report si Bombo Anali Soberano. Handang magsagawa ng investigasyon ang PNP sa mga alegasyon laban sa mga pulis ng umano'y self-confessed drug lord na si Kerwin Espinosa sa ngalan ng hustisya. Ito ang inihayag ni PNP Public Information Office Chief Brigadier General Roderick Agustus Alba kaugnay ng counter affidavit na isinumite ng kampo ni Espinosa sa DOJ kung saan binawi niya ang lahat ng kanyang mga pahayag na nagsasangkot kay Senator Leila de Lima sa iligal na droga. Ayon kay Alba, wala pang natanggap na kopya ng counter affidavit ang PNP pero committed ang PNP na manaig ang katotohanan sa lahat ng kasong hinahawakan nila.
Gayunman, nasa korte na niya ang kaso at mas mabuting hayaang gumulong ang sistema ng hustisya. Samantala, ibinunyag ng legal counsel ng controversial na self-confessed drug lord na si Kerwin Espinosa na napagtanto na ng kanyang kliyente ang kanyang mga naging kamalian. Dahilan para bawiin nito ang kanyang mga paratang laban kay Senator De Lima na kasalukuyang nakakulong sa PNP Custodial Center sa Camp Crame. Inakusahan kasi ni Kerwin ang senadora na sangkot sa illegal drug trade sa New Bilibid Prison. Ayon kay Attorney Raymond Palad, ang legal counsel ni Kerwin, nais na ng kanyang kliyente ituwid ang mga pagkakamali kaya nagsagawa ito ng kanyang counter affidavit. Sa affidavit kasi ni Kerwin na isinumite sa DOJ, humingi din ito ng paumanhin kay Senator De Lima. Pakinggan natin si Attorney Raymond Palad, ang legal counsel ni Kerwin Espinosa. I think 3 weeks after the death ng kanyang father doon sa loob ng sa kulungan po, kung maalala niyo po yung nangyaring pagkamatay, 3 weeks after the death ng father po niya, doon po siya nag-testify sa Senado. And according to him, may mga pressure, mga threats sa buhay niya, sa buhay ng pamilya niya. That is why he was forced to tell his stories katulad ng mga sinabi niya sa Senado. Now, because of that confession sa Senado, nilagay siya sa witness protection program, hoping na gagamitin siya as a witness for the government. Pero hindi naman po siya ginagamit as a witness. On the contrary, tuloy-tuloy po yung pagsasampa ng kaso sa kanya. Attorney Raymond Palad, ang legal counsel ni Kerwin Espinosa. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! At kaugnay pa rin ho ng naturang mga development ay minabuti ho natin kontakin uli itong kampo ni Senator Leila De Lima kaugnay dito sa mga gagawing hakbang naman ng kanilang panig. Pabatiin muna natin sa Bombo Radio Philippines, where nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis po ito, together with me, si Bombo Everly Rico. Magandang tanghali po sa inyo, Attorney Dino De Leon. Magandang tanghali po sa inyong lahat at sa ating mga tagapakinig. Opo, Attorney Dino, may mga sinasabi ho yung Palasyo Malacanang na wala naman daw aasahang epekto doon sa kaso ho, itong takbo ng mga pag-rekanto. Yung narinig ho siguro ninyo, yung doon sa panig nitong si Kerwin Espinosa. Ano ho ang inyong masasabi hinggil ho dyan? Well, para sa amin, no, dapat ginagawa ng Department of Justice ang trabaho nila. At ang trabaho ng Department of Justice ay mag-dispense properly ng hustisya. Hindi lang dapat mag-prosecute at mag-persecute at the whim of the President. No? So, kitang-kita naman na itong si Kerwin Espinosa, yung kanyang kwento, ay tugma doon sa mga nakita nating circumstances para doon sa mga mga ibang mga witnesses. For example, kung matatandaan mo, si Peter Ko, bago siya nag-testify sa House of Representatives at pinagsasasaksak rin siya 3 days before. At fatal yung mga saksak sa kanya, tinamaan pa nga yung kanyang lungs. No? Tapos pinag-testify siya afterwards sa House of Representatives. At si Peter Ko ay isa sa mga witnesses na inihayaan din ng prosecution. That's first. Second one, si Capones last week, si Joel Capones na self-confessed drug lord, na ayaw naman nilang kasuhan. Pero nag-confess na sinabi niya, ganyan daw, ay siya ay nag-drug trading at nagbigay raw ng pera kay Senator Leila De Lima. Yan yung confession niya. Pero nung kinakasuhan namin siya, ay ayaw kasuhan ng Department of Justice itong si Joel Capones. But ayaw nilang kasuhan kung against talaga ang administrasyon sa droga. Tapos last week, doon sa hearing, hindi na nila mapresenta itong si Joel Capones, hindi na makapag-cross-examine, citing security threats daw. Hindi ba ang Executive Department, ang Department of Justice, ang merong custody dito kay Joel Capones? So ano yung security threat na nararamdaman ni Joel Capones ngayon? Is this a security threat sa kanyang mga custodians? No? So hindi pwede sabihin na walang impact ito kasi it actually verifies the real picture on the ground. And that is that Senator Leila De Lima was a victim of a well-organized, well-orchestrated destabilization attempt and character assassination attempt in order to silence her and to gag her into submission. No less than by President Duterte. Si President Duterte mismo nagsabi, sisiraan kita sa publiko at yan na nga, ginamit niya yung mga convicted criminals para siraan si Senator Leila De Lima. Kaya nga naglabas ng United Nations Working Group on Arbitrary Detention ng categorical opinion na sinasabi arbitrary ang pagkakakulong ni Leila De Lima at nanawagan na siya ay palayain ng gobyerno. Okay, Attorney De Leon,
After this kind of development, may ipapile ba kayo na any motion, petition, or any related na legal action para in favor sa inyo pong panig? We're now contemplating on our legal remedies. Pinag-aaral namin ng gusto kung ano ang pwede naming ma-file as soon as possible. Kasi definitely si Senator Laila de Lima, alam mo kahit na sinasabi niyang napatawad niya na ang lahat ng mga nag-akusa sa kanya kasi naiintindihan niya na ginamit sila, tinakot sila at nakalagay nga sa affidavit mismo ni Kerwin Espinosa na hindi lamang siya tinakot at seguridad niya ang nakasalalay, kundi seguridad rin ng kanyang pamilya. Pero para kay Senator Laila de Lima, of course, we will have to expose the remedies available to us to vindicate her rights. 5 taon siyang ipinakulong dahil sa mga gawa-gawang kasinungalingan. So kahit na napatawad namin na yan, ang mga nag-persecute sa kanya, kailangan pa rin manaig ang katotohanan at ang hustisya kasi nire-recognize si Senator Laila de Lima na ang laban na ito hindi lamang laban ng hustisya para sa kanyang sarili kundi yung entirety ng justice system ang kanyang dinidepensahan. So tama ka dyan, magpa-file kami at the soonest possible time ng available remedies sa amin. As to what would that remedy exactly be, we will announce in due course. I see. Nasa linya din ho sana itong pamilya ni Senator de Lima doon ho sa Irigas City at amin din hong kukunin maya-maya. Pero kayo ho, nakausap nyo na personal si Senator de Lima after yung pong nangyari na yan, Attorney De Leon? Hindi pa, nandito pa ako ngayon sa Laguna naman. Kahapon nasa Quezon kami, kasi ako nga rin ang kumakatawan sa kanya bilang spokesperson. Kaya on the way rin kami sa mga iba't ibang mga meetings namin. Pero nakausap ko siya ng linggo. At alam naman namin na kasinungalingan ng lahat ng mga ito. Ang nararamdaman ni Senator Laila de Lima ngayon, of course, is masaya kasi lumalabas ng katotohanan. Uulitin ko, lumalabas ng katotohanan na siya ay victim lamang ng political persecution ni Rodrigo Duterte at ang well-organized attempt to silence her. Pero nakalulungkot din siya kasi ibig sabihin, ninakaw sa kanyang 5 taon ng kanyang buhay, yung liberty niya, yung most sacred right natin to liberty, dineprive sa kanya. No? Kahit na siya ay innocent at tanging kasalanan niya lamang ay pinaglaban niya tayo lahat. So masaya, pero malungkot lang na isipin ulit na grabe, pwede palang abusuhin ang justice system ng mga makapangyarihan at marami rin pala nagpagamit, kabilang na dyan mga police, kabilang na dyan siguro mga prosecutors, kabilang na dyan yung mga nag-invento ng mga kaso at gawang-gawang kaso laban kay Senator Laila. Sige. With that, maraming salamat po, Attorney Dino De Leon, tagapagsalita ni Senator Laila de Lima at legal counsel na rin ho ng ating Lady Senator. Magandang tanghali po sa inyo. Tanghali po, gusto ko lang po huling sabihin pala na sana wag natin kalimutan ipagdasal si Senator Laila de Lima. Hindi po biro ang kanyang pinagdaraanan nung nakaraang 5 taon at sana wag po natin kalimutan na ipaglaban lagi ang hustisya. Salamat po. Mga kabombo, here ang ating panayam live via Zoom. Sa mga dagdag pang balita, Bombo Ever. Patnubay ng magulang ang kailangan dahil marahas po ang ating susunod na balita. Patay ang isang 7 taong gulang na batang lalaki matapos na ilang beses na ihambalos ng kanyang hubot-hubad na ama sa kalsada sa may Villa San Isidro Phase 2 sa San Rodriguez, Rizal. Nahinto lang ang sospek ng sugurin nito ng kanyang kapitbahay at piliting agawin ang bata. Naagaw ng kapitbahay ang bata pero huli na dahil sa lakas ng paghahambalos ay nawalan na ng malay ang bata hanggang sa bawian na ito ng buhay. Ayon sa Calabarzon Police, dati nang may record na nasangkot sa iligal na droga ang naturang sospek. Lumalabas naman sa inisyal nilang investigasyon na kinandado muna ng misis ang kanyang mister dahil sa kahina-hinalang kilos. May mga pagkakataon kasi na bigla na lamang itong nagwawala. Sa kasamang palad ay nakatakas ang sospek at pagkatapos nito ay hinabol na ng sospek ang anak niya at nangyari na ang krimen. Labis naman ang paghihinagpis ng ina ng biktima. Hindi niya kasi lubos maisip na gagawin yon ng kanyang asawa sa kanyang sariling anak ng walang rason. Agad na naaresto ng mga pulis ang sospek at nakatulong ito pero matapos na sumalang sa inquest ay pinag-uuntog ng sospek ang kanyang ulo. Naisugod pa ito sa paggamutan pero idineklara na ang dead on arrival. Standby ang Bombo Radio Naga. Diyan sa patuloy pa rin natin tinutugay-gayang issue tungkol kay Senator De Lima at doon sa reaksyon ng kanilang pamilya. Oras muna natin sa buong kapuluan, 19 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali.
The Time Check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bahagyang bumaba sa 24.7% ang bilang ng adult population na mga walang trabaho sa bansa. Base ito sa latest quarterly national survey na isinagawa ng Social Weather Stations o SWS. Lumalabas na ito na ang pinakamababang naitala mula sa 17.5% noong December 2019 habang halos kapareho lamang ito ng 24.8% na naitala naman noong September 2021. Tinatayang katumbas ito ng nasa 11 milyon ang bilang ng mga walang trabaho noong December 2021 at 11.9 milyong katao naman noong September 2021. Kabilang sa mga walang trabaho ay ang mga voluntaryong umalis sa kanilang dating trabaho, mga first-time job seekers, ang mga nawalan ng trabaho dahil sa economic circumstances. Ayon sa data mula sa SWS, umabot sa catastrophic level na 45.5% ang bilang ng mga walang trabaho noong July 2020. Bahagya itong nabawasan sa 39.5% noong September 2020 at naging 27.3% noong November 2020. At ito naman ay bahagyang bumaba ng 25.8% noong May 2021. Muli itong tumaas noong buwan ng Hunyo taong 2021 bago ito bahagyang nabawasan noong September 2021. Sa datos pa rin na isinagawa ng survey ng SWS, sinagawa ito ng face-to-face mula December 12 hanggang 16 noong nakalipas na taon sa 1,400 mahigit na respondents. Muna na tayo ng update dyan sa lalawigan ng Camarines Sur. Kaugnay ho doon sa reaksyon naman ng pamilya de Lima dito ho sa mga development sa kaso ng naturang senadora. May balita ang Bombo Radio Naga. Bombo Dani sa Bombo Everly, sigaw ngayon ng pamilya ni Senator Laila de Lima ang mabilisan na pagpapalaya dito. Ito nga Bombo Dennis matapos bawiin ni self-confessed drug lord Kerwin Espinosa ang unang naging pahayag nito laban sa opisyala. Sa panayam ng Bombo Radyo Naga kay Vicente de Lima, ang kapatid ng senadora, sinabi nito na sa wakas ay lumabas na din ang katotohanan na inosante ang kanyang kapatida. Aniya dito Bombo Dennis, nagpapasalamat din ito dahil nabigyan na ng lakas ng loob sa Espinosa na ilantad nito ang totoo sa kabila umano ng naranasan nitong pagbabanta sa kanya. So mababatid kasi na na-pressure lamang umano ito nga si Espinosa noon nga galing sa mga otoridad kung kaya napilitan itong ihayag ang mga maling paratang laban sa senadora. Dito Bombo Dennis, nagdagdag pa si Vicente na 5 taon na simula ng mapiit ang kapatid sa PNP Custodial Center, hindi nito kailanman na nakitaan ng kahinaan ang kapatid kung binibisita ito, ngunit hindi nito mabatid din kung nararamdaman nito kung ano din ang nararamdaman nito tuwing nag-iisa itong kanyang kapatid. Sa ngayon hindi pa nakakausap ni Vicente ang kanyang kapatid ngayong linggo, ngunit nagagalak na ito na sa balitang ihahatid nito sa senadora sa susunod man na mga araw. Sa ngayon napakinggan natin ang bahagi ng naging pahayag ni Sir Vicente de Lima. Kaya dapat ang panawagan namin, kaming mga kapamilya ni Senator Laila de Lima, ay sana palayain na ang aming kapatid. Ang sigaw po nga namin, Free Laila Now! Free Laila Now na! Iyan ang bahagi ng pahayag ng mismong kapatid ni Senator Laila de Lima sa naging eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Naga. How's that, Bombo Dennis? Sige, makikibalita na lang kami kapag may mga panibago pang kaganapan o development mula dyan sa panig ng pamilya de Lima. Maraming salamat, Bombo Vladis. Iyan ang ulat mula dito sa Naga City. Ito si Bombo Vladis Canoy para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Kuha pa tayo ng mga dagdag na balita, yung mga positibo sa COVID-19 at mga nasa isolation o mga quarantine facilities ay hindi na raw makakaboto talaga ng tuluyan para sa May 9 elections. Yan ho ang pinal na direktiba ng Commission on Elections. May update si Bombo Gerald Ulep.
Yes, Bombo Dennis, nandito tayo sa isang police station dito sa Evangelista sa Makati City dahil posibleng itong mga pulis yung atasan ng local government units para bantayan itong mga isolation precincts. Baka daw kasi mayroong mga pupuga or lalabas sa kanilang isolation facilities na mga positibo sa COVID para bumoto sa May 9 elections dahil ito nga sinabi na ng Commission on Elections na hindi na makakaboto itong mga COVID-19 positive na nandoon sa mga isolation facilities. Sinabi ni COMELEC Commissioner George Garcia, hindi raw kasi papayag itong mga local government units na palabasin ang mga positibo sa naturang virus at hindi nila hahayaan ang mga botanteng labagin itong batas na itinakda ng pamahalaan. Sa ilalim daw kasi ng Republic Act No. 11332 at ng Interagency Task Force, itong kanilang mga guidelines at resolutions dapat umanong mag-isolate itong mga COVID-19 positive patients. Hindi raw dapat lumabas sa isolation facilities ang mga positibo sa virus. Dagdag ni Garcia na hindi naman maihatid ng komisyon ang mga balota sa mga isolation facilities ng mga positibo sa virus. Una rito nga sinabi ni Garcia na kung para sa kanila ay nais nilang makaboto yung lahat ng mga botante ngayong pandemic. Narito pa ang tinig ni Commissioner Garcia. Ay naka-isolate, lalo na kung sila ay nasa isang isolation facilities. Of course po, hindi namin po, wala po kaming guidelines kung saan yung balota ay dadalhin mismo sa isolation facility. It is also possible po na yung mismong kababayan natin na maaari may COVID-19 ay nasa kanilang mga bahay-bahay, doon na lang po sila naka-isolate. Pagka po ganun, kahit po may COVID-19, wala naman po sa aming patakaran na hindi sila pabobotohin. Kaya lang, ang pakiusap po namin, kung sakasakali, kahit doon sa may mga nararamdaman lang po, ay mas maganda po sana kung yung again, face mask, at kung kayo naman po ay halimbawa ay okay lang sa inyo kahit kung pwede mag-face shield na rin. Lalo pat sa inyong palagay o meron na talagang test result na kayo po ay may COVID-19, mas maganda po bigyan nyo ng protection din. Yung mga ibang tao na makakasalamuhan nyo na ay naka-isolate. Sinabi nga ng Department of Health, Bombo Dennis, na hindi nila kayang pigilan yung mga botante ay pinaalalahanan naman nila itong mga voters na kailangan nilang sundin itong quarantine guidelines sakaling mayroong mga positibo na gustong bumoto sa May 9 elections. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Bombo International News. Binomba ng Russian forces ang kabisera ng Kiev sa Ukraine kasabay ng pagbisita ni UN Secretary General Antonio Guterres. Aabot sa 3 katao ang nasugatan sa Russian strike sa western part ng Kiev. Ito ang unang pagkakataong binomba ng Russia ang naturang kabisera sa halos 2 linggo at matapos nga ni UN Chief ang Bucha at iba pang lugar kung saan umano nangyari ang war crimes ng Moscow. Ayon kay Mayor Vitaly Klitschko, 2 gusali ang tinamaan sa may Shevchenkovskaya district at natamaan din ang mababang palapag ng isang residential building habang nasa 3 katao naman ang dinala sa ospital. Subalit hindi pa malinaw kung gaano kagrabe ang sugat na tinamo ng mga ito. Sinabi naman ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na ang pag-atake ng Russian forces sa Kiev ay matapos ang kanyang pakikipag-usap kay Guterres na isang pagtatangka para ipahiya ang United Nations. Kinumpirma naman ng tagapagsalita ng Russian military na nagsagawa ang sundalo nito ng airstrike laban sa 38 military targets na puminsala sa 7 munitions depot, subalit walang binanggit kung ito ay sa Kiev. Sa pagbisita ni UN Chief Guterres sa Kiev matapos ang pakikipag-usap niya kay Russian President Vladimir Putin, kinundina niya ang nangyayaring giyera at tinawag na evil. Matapos bisitahin ang Bucha at nagdemand sa Kremlin na makipag-cooperate sa International Criminal Court investigation hinggil sa akusasyon ng war crimes. Bombo Sports News. Sa atin hong tinututukang mga laro, mga kabombo, tinapos na ng Philadelphia Sixers ang kanilang serye sa Game 6 matapos na tambakan kanina lamang sa score na 132-91 ang Toronto Raptors sa first round ng playoffs. Dahil dito uusad na sa NBA semifinals ang Sixers na hawak ang 4-2 record. Naging balanse
sa opensa ang Sixers sa pangunguna ng MVP candidate na si Joel Embiid na nakapagpakawala ng 33 points at 10 rebounds. Habang si James Harden ay tumulong sa kanyang 22 points. Haharapin naman ang Sixers ang nag-aantay na top team ng Eastern Conference na Miami Heat sa Game 1 ng second round sa darating na Martes. Samantala, sa iba pang game sa Western Conference, tuluyan na hong naidispatsa ng Phoenix Suns ang New Orleans Pelicans sa Game 6 sa score huya na 115-109. Nagmistulang historic ang performance ng veteran guard na si Chris Paul na walang paltos sa kanyang mga tira para walisin sa serye 4-2 ang karibal na Raptors. Kumamada rin si Paul ng 33 points sa percent shooting o perfect shooting ang kanyang nagawa. At habang pabalik na rin itong si Devin Booker, wala ho naman sa kanyang injury na nag-ambag ng 13 points. Haharapin ng Phoenix sa semifinals ang magwawagi sa pagitan ng Dallas Mavericks at kupunan ng Utah Jazz. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na may kabiyanan sa ito ng pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. 34 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 12. Sa aton nga pagbalik banwa, tinguhan naton nga makalabot karon si Councilor Imang o kung si Imang ang Executive Director sa Emergency Operations Center. Ini may kantanan sa sa palabuton ng eleksyon. Paano ang matabo kung may ara sa mga positibo diri sa COVID-19 nga mga butante sa siyudad sa Bacolod. Kay sunod sa Comelec dapat magabukto gid ini sila. Ano ang matabo kung nara sila sa isolation. May ara bala sang mga plano karon ng EOC para nga ang tanan makabutugid apisar pa nga nag-positibo sa COVID-19. Inatanan aton pag-istoryahan pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo
kahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Pabalik mga kabayan sa ato ng pagpangalagad diri sa palatuntunan Bumbuhan ay Sodto 10 minutos na nabilin kag magadangat kita sa tag na nga launa. This time mga kabayan kuha na report di Bumbo Dennis Rubica kay daw lang alang ito si Executive Director Imang daw sa interview naton Subong. Mga pila pa ka minuto siguro to matapos tong iyang speaking engagement, no? Kay may ni maklaruhan kita karon sa bahin sa sining mga butante nga nagpositibo sa COVID-19. Paano ang ilang pagbuto sini? Istorya nato na karon na dugay-dugay. Unaw nato na ning sa piyang kalinya parte gyapon ni sa eleksyon kag sa absentee voting nga ang mga nagamit na balang mga baluta sa absentee voting daw gina manual counting ini siya pero ipadala niya sa Comelec National Office. Yari ang report upod sa kay Bombo Dennis Rubica sa piyakalinya. Bombo Dennis, please come in. Pamudan sa ikatatlo karon nga adlaw no sa aton sini local absentee voting no kay tibudan may ana pakita sa to nga overseas absentee voting man mo yung mga Pinoy sa luwas, ha? So this Pilipinas man tawag na local absentee voting Bombo Dan third day last day tatlo scheduled local absentee voting Bombo Dan. So kahapon so dire sa Grosling tati damo-damo naman ang mga nagkaboto sa bahay sa to sining PNP do sublaman 3,000 gani region wide napaton nga pila sa mga branches aton our forces AFP Bureau of Fire mga teachers naton ang iba naton nga mga government employees media iban pang qualified ang mga pakigban sining absentee local absentee voting bumutan. Anong proseso sini kay lain niya proseso bumutan sing pagpakil niya sa local absentee voting no kay bumutan niya no ito makota ato provincial election officer kung paano ginaisip paano yung proseso ni mga baluta sa mga local absentee voters naton bumutan niya no. So actually ining baluta sa mga local absentee voters naton lain ini siya sa baluta ang gamito naton niya sa mga bote 5 election gamit atos ni voters counting machine kon DCM Bombo Daniel no kay ining local absentee voting ang balutas ni bumudan isulat mo gini ang ngalan sa kandidato manual ni bumudan mo no like president, vice president, senators kag party list no amo na yang mapwede nga mabuto sa mga local absentee voters no hindi sila magkabuto for the local candidates sa bumudan no nasunod lang yung ilaya so amo na ilang buton kay siling ko ang proseso ni pagboto nila isulat nila ang ngalan sa kandidato sa pagka-presidente, vice-presidente, senador, kag party list. Hindi iya pareho sa ining baluta nga gamito aton sa Minay kaysa Minay natin baluta mo dati mas malawa na ba niya kay i-shade mo siya mo ang corresponding nga ngalan sa before si ngalan ara na dumi circle na sa amo na i-shade mo kaya mapili sa mga ngalan nga imo pilion sa mabot mi na election ang sa absentee voting isulat mo gini so manual after mudan nga matapos na sila basic pagboto nila tapos silyuhan ning ilang baluta may mga proseso manada may mga gamit manadaya nga na partinisyer sa absentee voting ballot nga duwa na envelope dira damo na sulod ang konsilyuhan
then kuhaan nyo na no? Sa emotion na sa natungdan nga panabi, BEI, no? Nagamandra sa voting, kung diin ka man, no? Like sa aton police, this negosyante is Rokpo, aton nga mga membros ng army, pinaton, kung dito sa na assign, no? Din na may designated voting centers, or city voting center, da man na sila mabuto, bumudan, no? So, tanan ini nga mga baluta nga gingamit, no? Sa sulod sa tatlo kay naton nga local absentee voting, ipadala ina pumudan, no? Dito iya sa national office, no? Sa nga Comelec, no? Dito sa Intramuros, Manila, Bumbo Daniel, no? Kag manual man ini nga isipon ang boto, no? Pwede na siya pag sila nga pag-abot dito, isipon ini, no? Buksan ini siya, isipon ini siya mismo sa adlaw sa eleksyon sa May 9. Ate ko di padala ako tubong adlaw tapos padala dito sa Metro Manila. I-stock na to, secure na to. Kag sa May 9 pa na ibumudan na isipon. Kaya may ara sa ginatawag ng Committee on Local Absentee Voting dito sa Comelec National Office nga mo ni ang in charge siling mga baluta sa absentee voting kag may ara mas lagi natawag yang Special Board of Election Inspector nga amo man ni ang mag-isip manual sa nga mga nakas nga buto sa pagka-presidente, vice-presidente, senador, kag sa party list Bombo Daniel. So hindi ginibuksan until mismo sa pag-abot sa May 9 adlaw sa ato siling national and local election. So para siguro man din ni Attorney sila sa ato sa provincial election officer ngati ma-secure ini no kay mi ara gyud mudan nga local on committee on local city voting nga mo niya in charge no nga maghikutar sining local city voting system na sila man ni magatipon sa babalot. Yes. Si paano niyang sa abroad ya ganiya kundi natapos naman to do may pinaka mga natapos na why pa man magawa ang result? Why pa rin mo na kay ang awol ko sa dito sa abroad yung overseas absentee voting ano mo na bumuda ng tipo no man ko like sa Hong Kong nato tibe facilitated like sa Hong Kong dito sa aton konsulada konsulato dito sa mabuto dito na to like casting glass nga ballots no. Dito din sa overseas absentee voting meron na sa na create nga special committee mo like sa local absentee voting sa overseas meron man committee on overseas absentee voting nga mo man in charge no sang pag-isip no ang sa overseas absentee voting bumuda do ato ni buluan ini mga nakas nga mga Dennis kaysa sa Facebook yan, nagaguluwa na yung mga, pero unofficial result sa absentee voting. May mga figure na sila yung pagwa mo. Kaya dito, guro bumudan mismo yan sa mga natungdan natin nga lugar, like kung sa Hong Kong ka, kung sa consulate ka, may ara na ito yung create man nga overseas committee on overseas absentee voting. Nga sila man niya ang in charge dito. Bombo Dan, ambot lang ko ng proseso sila sa overseas kung ginapadala pa natin mga baluta is Pilipinas o kasi dito na lang ginaisip kung may mga initial ng result bumbudanti posibilidad dito na lang niya ginaisip kag mapadala guro sa official nga result diri sa aton Comelec sa Manila bumbudan po sa local niya nga absentee voting amo ni proseso as explicar sa ato sa provincial election officer nga padala sa Manila ang baluta kag isipo din na no mismo sa adlaw iya sang eleksyon. Bombo Daniel. So ati ang tabla mo dan explikasyon
sa ato si Provincial Election Officer, si Attorney Roberto Salazar. Kag ang balota nila direkta na nga naghalin no, sa Committee on Local Absentee Voting, no, gin-distribute na no. I think sang 18 no, 19-2021 either nga nagkadto sila diri or ginkadtuan sila sang representative sang Committee on Local Absentee Voting, no. Ito nga itong schedules na is April 27, 28, 29. After that, no, ipadala na. Malamang local absentee voting, may ballot na siya. No? Kada isa, applicant may ballot siyang allocation. May inner envelope, no? Nga butanganan sa inner seal. No? Tapos may outer envelope pag na siya, nga butangan man sang seal. Oo. So, ipuno na, no? Tapos ang office mismo na nag-conduct sang local no, sang local absentee voting, siya na ang mapadala, no? Sang balota dito sa Committee on Local Absentee Voting, no? Sa Intramuros, Manila, no? Sa aton election contest and adjudication division department, no? Sila nang in charge, no? Tapos nag-create man na sila sang special board of election inspectors, no, or special electoral board, no, para nga mag-isip, no. Kaya manual ang counting, sino kay manual ballot ang ating ginusa. So on the day of the elections, amo man ang pagbukad nila sina, no. Kaya siyempre pabuton na pa, no, kay ginamail na. No? So on the day of the election dito na siya scrutiny or isipon sa Manila. For the PNP, of course, din-designate nila ang notebook. No? But I've heard no, nga may mga units man, no? Ang region nga naka-deploy dire, no? Pero dito sila nagbuto sa ilang regional office. Kung din ka pala nag-apply, no? Dito ka na dapat maboto. No? For government offices, no? Depende, no, kung di in-allocate ang ilang mga offices man, pero sa ako dire, no. For the media, no, members of the media who availed of the local absentee voting, I think duwa man lang, no. Ang ilang application nag-agi sa Office of the Election Officer in Bacolod City, no, and they were already informed man nga tiara ng ilang ballots, no. Kamo na ni Attorney Sorrito, padala man na sa Committee on Local Absentee Voting. Sa mga army, no, of course, kada kampo, no, may nag-apply, no. Tapos ang ka-designate kung din sila mabuto, of course, ang ilang commander. No. So kung dito sa 303rd, no, sa Minuyan, of course, i-designate na ni General Passaporte na dito man. No. Sa iban pa no, mga sub-commanders, mga infantry battalion, dito man na sila. Padala kami representative. No? Kasi siyempre, pag-designate sila, with notice na to Comelec. No? Pero kaya amon dito is just to observe, no, and witness the proceedings. Pumunta mo na ang pagbatag, no, ni Provincial Election Officer Tony Salazar, kung paanong proseso o sining local absentee voting, no? Kasi naton 3 days lang, no? Yes, pumutan last day subong 27 Ay, sa and 8. overseas absentee voting daw nag-start siya April 10 kag mag-end May 9. Sa kanya sa overseas. O sa ato niya local 3 days na, no? Saying 27 to 8. Last day subong bulan 29. So mas palipot lang nga sa ato na sa local sa para mo sa overseas na overseas dito na lawig ang mga naglaw, no, until kaya sa May 9 sa election pwede sa makabuto dito, no, kasi balamutan sa overseas, medyo iba siguro kayo man lang sa mga designated na mga area naton kaya mostly mga ginadesignate ng mga overseas absentee voting centers naton, like sa mga consulate naton,
sa may basi naton, iban ni Bulapan, iban ni Namasyon, iban ni Radyo, no? Kung nagkaroon ka daw mas tawag yung simpo, ginatag sila, sa mga overseas absentee voters naton, kumpara sa mga local absentee voters naton na bumuda, no? So last day subong, until nagkaroon na alas 5 sa hapon, nagbukas ang aton nga local voting ka start na Alsosunaga, tugtog alas 5 sa hapon, no? Pero aton nga regular voting time sa mabot na May 9, lawig-lawig no? Alas 6 ng aga, tugtog alas 7 sa gabi. Muna yung diferensya naman muna sa regular ganyan adlaw sa butuhay natin. Limitado, bali limitado ang movement ng tao mo. Correct. Eti, normal mo dan, kasi kanis ni, may mga doso nga, pwede mo, duwa kadlaw, ang atong eleksyon. Iwa ito yung mag-run, na? Instead, ang Comelec, nagdesisyon nga, palawigo na lang ng oras ng pagbuto. Pero bisan pa magsiling abing sa adlaw sa eleksyon, impone rin ang social distancing. Daw masyado naman kakwan, daw masyado na bala ka inang hindi na applicable, no, ang pag-implementar sang social distancing kay sa kalawig ng during the campaign period, the whole duration of the campaign period, na violate na ang physical distancing. Ti karon dugan na nga na-violate na pag abot sa election day, hindi na pwede ma-violate. Daw mo isenta mo daw ka layo nga matabo, no? Nga may pantapalit patuman ta stricto ang tawag nga physical distancing. Ang iyang essence bala nadula na yang essence sa punto nga ano mo pa na kay dugay na ganin na ginalapas, dugay na yang way na sang social distancing nga nagakatabo during the political campaign rally nga ginahimo nga nagadulugok ang sa pagdamo nga mga hundreds of thousands nga nagatelepon ara sa mga polling precinct nga ginatos-gatos na kang linibo lang na i-strictohon dagid. Sakto ka bumuda, no? Kaya ang mga political gatherings, tinapikay mga supporter da. Ang klase naton limited pa gani unan, face to face limited pa, na pagpila ka aktibidades, no? Pero dito ka muday guro nga ipasling ka nga ma-implement po ang physical distancing. Sinong implementa sulod sa polling center sa Solos Eskulan, kaya ting aton nga kapulisan, ang guidelines na dapat 50 meters away sila from the polling center. Because sunod ako sila patama sa way sila kung implementar sa tawag nga the physical distancing. So wala giti po at nilang gurong dan kuan sundon tang health protocol, especially maintaining practice health protocol, maning face mask and physical distancing. Kung physical distancing daw malabo niya, face mask na lang kita kumudan, kaya mga si boto guro puli dayon yan ay kinakatla kag magtipon-tipon naguro pinapadawis timon para layo man sa risko bumudan iti balantaman may bago naman nga sa variant sa Omicron nga mo ni may bago may isa na di kaso confirmed kaso sa ato dito sa Bagyo nga mo ni ginatanaw nga base nga mo ni nga tulaan naman kuno sa nga pag-search sa kaso yung desisyon ng IATF sa Pilipinas after sa elections ito ganin nag-uso ito nga sa tuambal mo tago sintamis lang nga tipon sa lang ka renew pag day after a week after doon nagkaso pa bombo dapat wala sundon talaga yapon kanang magina patungod ng mga pagsulundan kabahin sa ato si pagboto kasi tanan tati kuan mo ato man obligasyon kag diretsyo nga magpakigbahin sa siling election day naton right sa parades naton ano ba gini exercise naton ni bumuda po with caution tawag nga sinaton kaya pagapon sa pandemya sa COVID-19 despite natin this Bacolod, there's Negros, manubo na gid man ang kaso. Pumunta niya sang
COVID-19. Aha. Sa mga bumudan, aton nga mga update sa report, na pila lang kadlaw na bilin para sa aton May 9, 2022 national and local election. Inis Bumbo Dennis Lubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. Report gikan sa Provincial Capitol kag sa Provincial Comelec Office. Nagdulo siya sa oras sa 11 minutos na kaligad sa tagnang launa magabalik ang ini nga palatuntunan pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang oras ay hatid sa inyo ng Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga
earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na mga kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhan ay Soto 19 minutos sa nakaligad sa tagna nga launa. Okay, sige, ginaangan na nga naton si Executive Director Ang. Nag-drive siya kuno, ginatawagan ko bago lang nag-drive siya, ihulat-hulat talanda Bumbo Anthony, no? Nag-drive sa siningamati niyon si Executive Director Ang. No, pero siling ko basi magkapundo lang siya kadali anay, no? Sa higad sandalan, sa safe nga lugar. Para nga magkapatigan kita sa aton yang interview. Kay bawo pila na lang ka inadlaw ang nabilin, no? Kag magatapos na ang campaign period. Kag mag-abot na ang adlaw sang paghukom. Hindi ya paghukom ya sang kahitaasan, kundi paghukom sa mga katawan sa kung sino gid ang angayan nga magapungko kag mangin leader sa aton nga pungsod, mangin leader sa aton probinsya kag mangin leader sa aton nga syudad. Kag tanaw naton, no, ang mga inadlaw nga nabilin masyado ka crucial ini. Madamo sa mga naga double time
kag ikuan gid massive gid ang ila sini nga pag kampanya daw halos hindi na gani makatulog samtang nagahilapit ang adlaw sang eleksyon. Magluwas sa ginamang sa mga kandidato nga wala sang kontra, may kontra gid man pero daw inabalang at least gid pa kontrahan na lang. Okay daw mamuok ang ilaya nga katulugon. Daw pagkuan-kuan na sila pa easy na lang, no? Pa relax na lang. Pero sa mga medyo taklaron pa, ati naga-double time gid. Okay, sige. Ara na sa kalinya ang Executive Director sang Emergency Operations Center, si Anay Councilor M. Ang. Ma'am, mayong hapon. Okay. Sige daw, hindi makasulod ang audio ni... Okay, sige. So, nakamute siguro, nakamute ang imong microphone, ma'am. Okay, sige, Abi. Okay na siya. Okay, sa kalinya, Councilor M. Ang, mayong hapon. Mayong hapon, Bobo Daniel, mayong hapon sa tanan. Ari kita di subong sa aton 24-hour nga vaccination center. Bobo Daniel. Okay. So, dubli ang imong nga trabaho subong nga wala labot nga nagakampanya, nag-ara pagit sa vaccination center. Yes, kung wala kita sa kampanya, nagabisita kita sa gihapon sa mga vaccination sites naton para ma-check ang status ng aton nga pagpangbakuna, Bobo Daniel. Okay, sige, oo. Sa subong ma'am, may ara pa sang may ara pa kita mga nagpositibo sa COVID-19? May ara pa pero gamay na gid lang kaayo ang Hello, ma'am. Ang numbers ang aton naga-positive nga mga pasyente kay kalabanan pa ni sa ila asymptomatic man. Bobo Daniel, so kada adlaw may ara kita isa duha ka mga cases. Amo na lang gid na subong ang aton nga mga kaso. 1, 2 or 0 cases kita. Okay. Ginpamangkot na ko ini kay tungod nga sa maabot nga eleksyon sa May 9, hindi kita makapatod ba si may mga magkaladugang pa nga mag-positive sa COVID-19 kag subong basi bayara pa sa mga isolation facility. Paano ang matabo sini kay suno sa Comelec kun Commission on Elections dapat makabuto gid tanan kag bisan pa ang na positibo sa COVID-19 ngara sa isolation facility. Ano ang aton nga game plan sini di, ma'am? Well, kung mag-positive ka during the election day, unfortunately, Bobo Daniel, kung ara ka pa sa infectious stage, dapat nag-isolate ka so hindi ka pwede kagwa. That is the minimum protocol inaiya sang DOH kag sang World Health Organization. Pareho lang na gyapon nga once mag-positive ka, why ginaiya chance na makagwa ka kay you're supposed to be isolating. So hindi ka makaboto kung mag-positive ka sa adlaw sang eleksyon, Bobo Daniel. Okay, why ta sinasang mangin violation nga masiling abi nga bisan pa nga ara sa isolation facility, kinalan ma-exercise niya nga pag kinamatarong sa pagbuto, ma'am? No, Bobo Daniel, kay although ang voting is a right, pero ang mga tao nga potentially ma-infect mo, they also have the right to life and health. So, mas nagapangibabaw ang kinamatarong sang mas madamo sa kadamaan ang kinamatarong nila to be of good health, to be free from illness, kag ang kinamatarong the right to life nga ginatawag naton. So mas mataas na siya kumparar sa isa ka tawo nga iya kinamatarong sa pagboto. Unfortunately, kung nag-positive kaya kag you are under supposed to be on isolation, hindi kaya kakadto sa any public place. As a matter of fact, hindi ka makagwa sa kundiin ka man nag-isolate. Either sa isolation facility ka or nag-home quarantine ka or ara ka sa hospital, wala kita subong sang capacity or wala kita sang facility or capability nga magdala sang aton voting process
sa mga isolation facilities. Kinanglan makadtugit sa voting precincts gid. Okay, so do kaangailan na siguro ma'am nga kung COVID positive kagara sa isolation facility, daw wala man guro sang kinalain man sa mga regular nga pasyente nga ra sa hospital bed nga hindi makagawa sa hospital. Yeah, actually, Bombo Daniel, na pareho lang na bala sa mga nagkuha man sa bar exams, kag board exams, nga bisan duha ka nakatuig nga nag-review, kag na-qualify ka na to take the bar, pero kung sa oras, kag sa adlaw na sang examinations, nag-positive ikaw, hindi ka gid allowed nga mag-mingle sa iban nga mga examinees or sa proctors, hindi ka pwede kagwa sa imo isolation. So, mo man na siya, same principle applies, Bombo Daniel, nga ang mga tao nga mag-positive sa adlaw sang eleksyon, hindi gid makaboto. That's why we have to stay safe. We have to stay healthy, infection-free, observe kita sa minimum health protocols, sugod-subong hasta mag-May 9 para nga maka-exercise kita sa aton right to vote. Okay. Sige. So bali sa election day, ano ang game plan sang EOC para nga at least mapasiguro naton nga although nga do may mga violation na gid man sa mga minimum health protocol tungkol sa perti hindi mapunggan nga pagdinugok sa mga tao sa mga political rally. Pero sa gyapon sa during election day, dapat mapatuman gid kita sa minimum health protocol. So anong aton nga game plan sa Adri ma'am sa EOC? Well, ang aton sina preparations, Bombo Daniel, amo ang monitoring yapon sang aton nga task force disiplina kag ang composite team ng Emergency Operations Center nga maga-monitor sa mga polling places. But then because of the restrictions man sang COMELEC, nga base bala kun we can be labeled as nagahilabot ka bala sa proseso, we have to be very careful. So ang mahimo talang ginada is to monitor nga gina-observe ang at least ang distancing, nga naga-mask ang mga tao pasulod sa mga voting precincts. So ang pag-observe sa minimum health protocols amo ang iga-monitor sa aton Emergency Operations Center sa mga areas or sa vicinities ang aton mga polling places. Okay, sige. So at least ang aton yang EOC wala man mapabayaan bisan pa nga sa kasakuon sang kampanya na subong ma'am. I'm sorry, ano to Bombo Daniel? Siling ko at least subong daw wala man mapabayaan ang EOC apisar pa sang sining kasakuon sang kampanya. Yes, in spite of the fact na sige kita kampanya, si Mayor Bing is still actively monitoring sang activities ng Emergency Operations Center. Kag in place gyapon, kag operational ang tanan nga mga clusters sang Emergency Operations Center. As a matter of fact, bisan ang aton nga mga monitoring teams nga ara sa aton mga borders, airport, sa seaport, naga-request na sila ang aton iba nga staff nga kuhaon na sila kay ara na kita sa alert level 1, ginapabilin ta sila gyapon para nga mag-closely monitor sa gyapon. Especially now, nga may bag-o naman nga bag-o nga variant nga nagsulod nga ng isa ka turista to or isa ka traveler nga halin sa Norway, amo nang gina-closely monitor subong sang aton DOH kag sang IATF. So kita man medyo aligmat man kita kag ginabantayan ta man na to make sure nga wala sang pagsaka sa cases kag wala sang outbreak naman sang bag-o nga mga variants. Okay, bisan pa ganyan ang DOH nagpaandam nga ba si posible magsaka naman ang kaso pagkatapos ng eleksyon. Para nga whatever nga mada nga mga variants ang masulod, kung may protection na kita kung in kaso manggid may outbreak nga matabo, hopefully nga wala lang kuntani, pero kung may ara gid man ang aton ginahimo subong as a precautionary measure, amo nga sige tagyapon ang aton aggressive nga campaign for booster vaccination kag ang vaccination sa mga qualified naton nga mga recipients sa vaccines like 5 to 11 and 12 to
17 kag ang mga 18 and above naton. So sige wala kita untat, ang aton mga vaccination centers are open kag naga-cater sa mga pumuluyo naton nga kinahanglan magpabakuna. Okay, sige. Ma'am, salamat gid sa imong oras kag stay safe. You're welcome. Thank you, Gid. Madamo nga salamat po, Daniel. Si Executive Director M. Ang sa Emergency Operations Center, kung nagpositibo ka sa COVID-19, butanti ka din sa Bacolod, kagara ka sa isolation facility, wala gid sang tsansa nga makabuto ka sa mabot nga Mayo 9. Kung sa bagay, kung aton giman yang i-analisahon, di kung nara ka sa isolation facility, do pa rin malang nga na-admit ka sa hospital, malang kung nara ka sa hospital, kag jimpo eleksyon, lang alang man ang tanan nga mga pasyente sa hospital, pag waonda kag magbuto, or dalaan to sa laya sa mga baluta, kag samtang nga nagahigda to sa bed, sa hospital bed, kag ginadextrose, lang alang matiyo pa bangunon mo to, kag butuhon mo to. So wala, no? Wala sang tsansa nga makabuto kung ara sa isolation facility. Pero why naman gitsubong di sa Bacolod, nagpila na lang yang namilag-pilag ng kaso sang COVID-19. 32 minutos sa nakaligad sa tagnang launa sa hapon. Kuwaon ko naman ang report ni Bumbuan Sindol Surilla, banwa ini may kang tanan sa Japon sa absentee voting. Pila lang kabilog to lagi parehistro ayo sa absentee voting. At kay pila man lang guro kabilog Bumbuan ang hindi makabuto sa malangalan sa adlaw sang eleksyon. Ano pa daw mamilag-pilag ang parehistro para sa absentee voting. May katapusan na ning adlaw subong ho, 3 malang kadlaw ni ang local absentee voting. Hindi pa riya sa overseas nga nagsugod pa sa April 10. Kaga magatapos sa May 9. Isa ka bulan nga hatag sila yang palugit para sa pagbutar. Ari sa piyang linya, report ni Bumbuan. Bumbuan, please come in. Bombodan, duha lang gid kabilog ang nakaparehistro, naka-apply nga magbutar sa absentee voting, no? Absentee voter abi driya sa may syudad sa Bacolod, kay tiduha lang man na sila nag-apply, no? Tina sa mga katapo pa sa media, wala uniformed personnel. At siguro insakto na kahit yung iba niya siguro Bombodan sa actual na lang gid sa May 9. Although province of Negros Occidental, damo to yung uniformed personnel, no? Pero driya sa aton sa may syudad sa Bacolod, duha lang gid mga katapo pa sa media. So, amo nang pagpahayag ni Attorney Revo Sorbito. So, amo naman lang ina-Bombodan. Wala sa mga uniform personnel nga sa Bacolod, gidya? Wala, no? Amo naman lang na ina-Bombodan ng mga nga bisan ang mga katapo sa PNP, Bureau of Fire Protection, Coast Guard, nga taga-diri, pwede sila lang nga makabuto sa election day? It could be. Pwede na Bombodan. Basta malusot lang. Kahit ikabalo ka kung absentee voting sa hiktik ang ilang schedule. Yes. Pwede na Bombodan yung mahingagaw ka lang 5 p.m. Kabalo ka Bombodan, kung sa absentee voting ka, national naman ang posisyon na boto mo. Oo, di ba? Do kanugol man sang local. Amo gali, amo na siguro nga duwalang kabilog ang nag-absentee voting. Amo na. Dubag ko lang man na-realize. Yang magabuto yung sa local na posisyon. Yes. Amo na kainit. Kaya ari gidi ang sadyanay. Correct. Amo na kainit. Dubag ko lang na-realize, Bombodan, nga pagambal mo nga wala mga kay posible, no? Mabuto na sila on the day of the election. Wala man na Bombodan violation. Kahit kung lang man na sa ila schedule, why man na iya problema nga man idingot mo sa ila. Ang iba niya absentee voting Bombodan at kay kun sa ila yung mga assignments ya budlayan gid sila, no? Pero kung taga dire ka man lang abis syudad sa Bacolod, so matapos duty mo ya Bombodan, pwede ka man lang kadalikyat, diba? Sa imo sini nga presento. So that is why man Bumbuan. Grabe, no? Yes. Kay lawig ang oras subong para sa election day, hindi ka ngay sa nagligad nga pagka 5 tapos hasta alas 7 sa gabi. Alas 7, correct. Sa gabi mo? Correct. Hasta alas 7, basta within ka sa perimeter na bala Bombodan, perimeter radius na bala sang
imong pooling area sa dira sa eskwelahan, pwede ka makaboto. That is why man siguro Bombodan sadya no maboto gid sa local election ining mga utod naton. Kabalo ko ang province ya Bombodan pareho na. Let's say na-assign ka diri sa Bacolod, taga Ilog ka pa beti, mapuli ka pa to sa Ilog, di ba? Oo. Impossible. Pero kung diri ka sa syudad sa Bacolod, let's say nag-duty ka police, no? Tapos ma-out ka, maski 7 PM na basta makahingabot kaya Bombodan niya, why na iya question, no? Allowed ka na iya nga magboto. Diri lang nato nakitaan Bombodan nga amo ni ka init gid man niya subong or amo ni ka exciting gid man niya subong 10 days no before ang May 9, 2022 elections. Dili nagapakita nga ang mga taga Bacolod ya gahuro-huro gini nga diyan. Hindi kami mag-absentee voting mangitay pagi nga makadalikyat nga makakanta sa presinto. Kay mabutong kami kay diri gini may balaan kun sino gini mabako diri sa Bacolod. Correct. Amo ni siya Bombodan ang isa sa hindi na malipod manigar sa aton Bombodan. Isa man sa pinaka-exciting nga election sa local ning matabo sa aton subong nga 2022, especially diri sa may syudad sa Bacolod, no? Hindi man na malipod sa aton ang incumbent mayor, the longest serving mayor man na Bombodan. Ang iya nga opponent, anay congressman, amo lang ginakilala man nga bilyonaryo, so that is why nga init man, no? Ever since man daw siya. ginakilala pag ganing nga daw kuno gusto man mangin kingmaker. Yes. So, amo na gani Bombodan nga kainit, no? Ang ining init in the sense nga ang hambal sa COMELEC, why man niya diriya Bombodan sang violence, no? Init in the sense nga halin sang una ya Bombodan, ang dynamic bala sang pamulitika sa Bacolod, kabalo man kita tanan sina. Pero manami lang niya Bombodan, wala sang violence, no? Pabaanay lang na, kampanyahanay lang, mainit nga kampanyahanay. That's why nga ang classification sina sang COMELEC yellow category Bombodan, meaning mayara sang intense political rivalry. Ang mga balota, Bombodan, ara naman kahapon, just like Dungan, manang na sila sang province of Negros Occidental, ang government center nga muning paggagamiton nga venue bala Bombodan sa canvassing, ready naman para sa aton iyang mga kabombo. So, basically, no, mga administrative works na malaning ginahimo sang COMELEC, pero ready na 10 days before the election. Bombodan pamatiyan naton si Bacolod COMELEC Officer Attorney Revo Sorbito. Tapos ng ang DLG ito tatlo man lang. Ang COMELEC, kagina tatlo man lang. Ang ongoing, so kung isang ang BFP 45 tapos naman kapon, ang NOCPO na lang. NOCPO na lang. Pero sa Bacolod, lang gid attorney, pila? Duha lang yaton. Duha lang ya aton. Ano na sila? Media lang gid? O, wala ko lang kabalo sa nasin specifics. Okay. Nga ang iba niya attorney, wala. I mean, nga amo na. Why na nag-apply eh? Why na nag-apply? Oo. Ang province, absentee voting, national possession lang. Una ko rin ba na nag-apply? Okay. Attorney, ang province ya damo, no? Ang province? Pero more or less, as ano, I think the mga 1,700. Yeah. Oo. Tapos, wala na. Bali, tomorrow Tomorrow is the last day. Yeah, pero wala na sang may nag-apply. Sa aton, Bacolod. Application tapos na sing March pa. I mean, but attorney, sa aton, sa Bacolod, wala na schedule for tomorrow. Why na? Kahit itapos sa Takagina, duha mo na. Duha lang man gid. Okay. Tapos, attorney, nag-inspect ka mo sa canvassing area sa government center? Nag-ocular kami sa canvassing area, sa ground sa GC, para mamapaut ang security plan pala. So, tapos naman kagapon, nag-abot ang ballots, kuha natin, gulong natin sa city treasurers. Okay. Then may araman sa tabletop exercise sa gina sa BCPO, sa regional na siyang activity. So, also there. Ano pa pinaubra ko man? Oo, sa kadamo-damo lang attorney, no? Ang ballots, pila na gani attorney, Actually, sa data, it's because actually ang ballots is ang may custodies na isang city treasurer. Okay. So, hindi na sa COMELEC. So, I don't have the exact data for kung ano ka na mo. Bundles. But we delivered again isa ka container van from F2 nga warehouse in segregate sa Negros food terminal and deliver ang Bacolod sa Bacolod City National High School dito segregate sang
City Treasurer's Office. Oo. Attorney, basic, kung sa buwas na, kung ma-countdown kita, 10 days na lang. Sa Yes. 10 days, ano pa ang mga obrahon nyo? Well, kita I would say 100% na kita, but we will be having tomorrow, we will be having final briefing sa atin ng mga poll Yes. workers Mm-mm. tomorrow and May 4. Mm-mm. So, ako naman ang significant ng activity actually. Pero ano lang ito reminders na pressure sa ila. No, so ready na yan. Actually, kita kasi everything is in place naman. Bumbuan. So, bumbuda na batiyan naton si Bacolod Comelec Head, no, Attorney Revo Sorbito. So, and days naman yung tanana. 10 days before ang May 9, 2022 national kag local elections. So, Bombo Daniel, amo ning update report naton yung madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid Bumbuan Sindol Sorilia. 41 minutos na nakaligad sa tagna nga launa. Ginakulabos kita banwasa nga oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Updanan kita sa Lunes upod sa inyo anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan